Mga kauturan sa Ginoo, matunan ninyo ang bendisyon sa Diyos, kay sa bukos niya kaalam kag-ihibalo, ginhimo sa Diyos kaniya tinutuyo, kaging pahayag sa aton ang sikreto ng plano, ngayon ang nadaan gimpatod niya himpiton pagi kay Kristo. Ang plano sa Diyos, ngayon pagahimpiton nagakaigo nga tinion. Amo ang pagtingog sa tanan nga mga gituga, sa langit kag sa duta, sa idalom, sa pagpangulo ni Kristo. Kabay nga ang Diyos nga aton amay kag ang aton Hesus Kristo mangatag sa inyo sing pagpakamayo kag pagbidae. Amen and amen.